Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Salawat payong gabi, kamusta naman mga palangka na muntag palabati region-wide, mga palakad kita sa Rabinin, isa ka oras, 8 ka minutos karon nga adlaw. Webes, katapusan nga adlaw, petsa 31, katapusan man nga petsa sa bulan sa Marso, buwas, bulan na kita sa Abril. Today is Mother's Day because today is payday. Webes naman nga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinanda liwat na manaton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakauli hilabas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry atong sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini matagdulongan oras sa kakabihon ang atong sini ka Patrol 2 kay na para garambiyong sa pinakabahay sa atong sini ka probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Alto naman liwat nga himolsuhan kag bantayan. Amat-amat naman nga pagdalom sa ang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon John Diaz magaresponder. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon ninyo Bogina. Ang pagbantay naman natin sa mga updates sa balita national, international, just in report, breaking news, flash report, news center pang Webes nga edisyon. Boylog nato na porsa Aksyon Dale Salazar. Op naman kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elway Dutilios.
Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog, Syudad Sampago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo siniragan ng Yusri Angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, opdinin nyo ako sa labilin isa ka oras, 5 ka minutos na pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Manaya-naya ang lakat sang panahon karon nga kagabihon. Kurti ang paang. Nagasalergid ang pagsulod sa bulan sang Abril. Bulan sang Semana Santa. Kurti gid ka paang no. Ang isa pa gid na akong galing nga ma-advise sa mga matag panamati sa amo ni nga kainit sang sitwasyon kag panahon. Sa oras balas ang kagabihon, antes ka magtulog, hindi mo lang pagbason ulo mo. Kaya basi bala ang init magsaka sa ulo mo. May pamat mga pagsaka sa hangin sa ulo mo, tingwa mo sa buang-buang. Hindi Kidding aside, ang suggestion ko sa matag palabati tabala, antes ka magtulog, hot bath ka. Ang pagbasa sang lawas mo, halin na sa liog, papanaog. Ang sa ulo, hindi na pabasa ang buhok mo. Okay na kung may ka buhok. Kasi siyempre man nagtulog ka na mong. Kaya man ang gatulog ka, basa buhok mo. Kung kalbo ka, okay na. Pero nami, nga kung antes ka magtulog, hot bath ka gid. Nami ko makahatbat kaya kay ang pagtulog mo wala kung kaisa tayo yun, kapyar ka mos na. Kasi siyempre hindi maginot daw kasaranang ang guwa sa init sa lawas mo. Kasi kung naka-aircon kapag idbaw, so pensyonado kay. So hotbat gid. Bason ang lawas, halin sa liog, papanaog lang. Sigurado ko ang pagtulog mo na nami na. No? Amo nang advice amigo ko nga doktor kay ina nakita na mga miss downtown. Na magluwas action Eric nga mga advice mo to gabi ka pamati ko sa imo. Ang nami pagit atis ka magtulog half bath kagid. Alin ko sige dok. Tilawan ta na karon magabot na to sa kwan sa balay. Ang panawag na to kay Madam Vanessa Mayoya, shower. O, pwede man maka-shower ka. Halin lang sa liog. Pakadtos dalom. Stiil mo. Mas on mo na sang tubig. Siyempre mga bon ka eh. Daw inablang nagakuhan ka lang. Nagapanghinaw. O. Sa importante yung ulo mo. Hindi mo na pagbason. Kaya ti manog tulog ka na mong. Ayos. Maraming mga advice sa mga amigo ko nga doktor. Mapuslan tagid na. Kung si Madam Vanessa Mayo pa niya aksyonerik ka-relaxing sang imo sining alawas ko naka-shower ka or naka-half bath ka. Ayos! Tama konforme si Madam Vanessa Mayo. Madam! Why kita da? Action Radio Philippines Standard Time. Last 9:59 na. 1 minuto pa. Nabilin natin kita mag-aongon sa taklang alas 10. Sa sinikabahin sa ato balakat natin sa report ang mga report kag ang mga aksyon balita gikan sa aton nga mga correspondent. Bao si Maninay Tuto Chong sa Apollo Restaurant ara na. Maninay naka-like ka na kag naka-share ka na. Sa aton sa matag paramati sa aton sa mga viewers sa aton sa Facebook Live, palihog like and share. Si Madam Vanessa Mayo guro nakakuha na ni
naka-like na naka-share. Sigurado ko si Madam Ibonibot Sir sa Germany, ang ginatamyaw yung pamilya sa Morsya, sigurado ko naka-like na, naka-share pa sa. Ayos, ayos! Sige, ari ang unang report sa ato sa Liga Patrol 2. Observation report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari sa Action John Diaz sa Patrol. John, may gabi! Ronda dito sa mga gagya. Grabe nga birada sa mga kandidato aksyonerik. Gali. Ibang garo kingagaw, gabi na puli. Ay, gali. Oo, kiti ang balilaw, pinadanadan kadlaw na bilin. Ang mga 39 Diaz pa. Oo, duga may nasan pa, based ang Holy Week. Oo. So, pinadalan ka adlaw doon na nabilin man sila. Kita mo, gabi nakapulang dinosaur. Ang malamon nga nagabihan ng taklad sa balik sa lungga yung dinosaur ba? Ba siguro gay nga gawin siguro niya, no? Pati kani mga supporter nila gabaka-baka man alin sa mga kaukos. Puso na sa mga kaukos mo, no? Ganila gumba mga purok. Oo, Dali mo ni balaan. Te, sinyo to, way pa to? Way pa to. Way pa? Way pa schedule. Ulat-ulaton ka na. Ba't ko kuno, may mga schedule, iba ng mga Palo barangay ka ba? ang mga grupo na may mga kanya-kanyang kuwan mong schedule activities. Oo, may lakad na sila. Pero mayo dire, kikita ginaton, basta ka-coordinate lang sa pulis, ara gid ang pulis. Oh. Mayo gid kiti, ambal nila ya kami yaway kami problema. Way niya sa pula o kung sa puti o kung sa blue. Oh. Talang nga kolor niya, kung may magngayo da sang ilang nga coordination, ti ara mas sila aksyoner ka. Yes. Kita mo si Ma'am Vargas ang season number 3 in Liga Dadlaw, balado dinaguso gid sila sa amon aksyon dyan. At padalaan kita sang patrol. May gina. May police visibility pala. Oo, dapat may aragi ng pulis, kabalo kabudlay na nga magaan, kada plus ang ilang nga ginatawag nga pagkuno-kuno. So, ikaw ya, patunga ka lang ya, kad pakita ka lang nga. Ang pulis Pero na hindi daya, ko na- ara da sa sinang lugar, nga ara madamang kandidato, sa pagmintinar niya sang peace and order. Nevertheless na, way na iban. Oo, wala na nga malisya. Way na malisya. Hindi tayo mabutang malisya di. Oo, okay. Ang pulis na ya, non-partisan, non-political na sila ya. Gani, Ang ilan niya nga serbisyo, amo na ya, sa tsimpo sa eleksyon, ang serbi nila nga amo is number 1, Comelec. Comelec. Pero ang pinaka-boss kita nila ya, Pumuluyo. Kumuloyo. Kahit bisan paksyonere ka, sino man na yung magdaog, pulis ko na Japon. Oo, pilos mo Why sa not kaya sa may Japon. ginadampigan? Actually, yung mga pulis na nakabalo na sa ila trabaho. Oo. Sa tsimpo sa eleksyon, kabalo na sa ila trabaho, na anong dapat nila himuong, hindi mas la maigo da. Gani man. Yan. Kita mo, may mga event, caravan, rally, tanan. Kita mo may Ang mga pulis. ara. Kita mo may mga pulis yung nga ginapang relieve sa sinang lugar kay ti may ara sa Parinti, Kapadlagan, etc. Kasi ito sa ibang nga lugar, di ba? Nung pangaman na ya, pangaman na. Namo na da bla. Although kati di bla siya mag-intra bisan Parinti, ya panatiyo, ya panati kabalo gina siya sa konsekwensya kung madakpan siya nga maghalada sa bulubarakat sa tiyo ya kung Kapadlagan na dati siyempre konsekwensya tubangon niya gina. Yes, amo na kani ang bali arde bala dungbo. Ang bali hindi nilang lango nga sitwasyon, no? Ay, So sus. dapat ibaloon no gid ko na nung inyo nga trabaho. Correct. Hindi ka mo da mag-intra-intra kay Kung bakit anong kilala inyong na nga trabaho, babae, amo na ng limitasyon nyo, why na? Yes. Kung kinanglanon ni control, i-control. Pero hindi nung kagi magubudupod kampanya kag kamusta kag mga yubulig para sa isa ka kandidato. Oh. Kaya hindi mo na responsibilidad base imbes nga ikaw ga-blatter, so ikaw pag inang i-blatter. So hindi na gina, no? Tingin mga aton nga mga kapulisan, ang ayod rin nila action Eric, kung gusto mo nila, bakit hindi man na yung balaan nila kung anong sitwasyon sa palibot, Oo. although nga nagalibot na sila, kung may ara pa man na makapabalo man bala sa ila. Gani. Kung grupo sa isa ka politiko, maka-reach out sila, makapabalo nga, manigiliwa, may kaukos ka man sa purok, bla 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 bla, barangay, bla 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 bla, diyo. At least bla kabalong pulis, no? Kay katuan yan nila, kay para may ara dira sa in terms of security, bla. Gani. No?
hindi na pagulaton at least mera gid sang police action erek nga nagalibot. Dito mong gabi sa kabarangay dio area ni Sir Bonilla kita Oo. ay mismong gabi. Okay. Na review yan ang plano kay kuno ni Muon nya kami nag-coordinate sa iya. Ang belati dulong kasaynan kasang taho para maintain naton ang peace and order. Amo na importante da. Oo, nga nag-coordinate and then may ara sang makitaan sila nga pulis para tahap man ang iban nga mangita dra gamo. Laway man ang karon nga nagasige ka karon na wakal sa tunga ka gulpi ka palapitan kag tapungolon. Kundi dako ginang disgrasya. Kung may pulis ya, tahap pa naman ang tapungol kay hindi sa plagyo mo. Correct. Hindi sa kadlagan. So, ina-example lang man pero hindi ba sila mataboy, init-init dan sa mga politika. Ang tuloy masabad ng aksyon dyan, hindi ang politiko, kundi lang ang mga supporter. Amo na sa amo tong ambal ganin ni sir ang ano do mas damo big supporter kaysa sa politiko mo. Ila na ginakontrol ang supporter. So, advice naman sa both parties, sa mga supporter nila hindi lang makaboy sa mga tinaga, nga makapasakit man, pamatian to sa piyak man nga to nga grupo. Okay ba? Sila ka pamati-mati, Kaya Blau? balo ka aksyon dyan, na tanan kuan mo ga-create plus ang trouble. Kung ang isa ka grupo papatibati sa ka grupo, masinigkitanan natin, plakadaw, tinapangulayan na sila. Amo pa ginangulain sinataulihi. So, mas mayo ginakon tutok lang din sila sa kampanya. Respetuhan na lang blang natawag bala. No? Okay, amakon mo dala natin sa respeto ang pagtapik plus sa mga poster. Ayo din nagyapon nila, hindi naman pagsampawing iban. Man ya, isa pa na. Ano na nakadaan, pilang naod lang na, sampawan mo pagin. Sa ato man lang ang mga, galagati, actually, ang mga politiko, di wala nagkasugo sa supporter nila nga kung may poster na sa kontrat, tabunan, wala na sila kasugo. Galing ko sa amin, ari man ko sa supporter, man niya doon sa katuntuman, bala niya nagiging nga may poster na sa kontra, itabunan niya ang poster. Yan, nakita ko subong nga gabi, naglabay kami din sa Mansilingan ng area. Ngari, kita ka pang sampaw. Wala lang ka sampaw, pang buklas pag isa sa poster. Ang iban. Mo pag ng sakit lagi na buklas ka nag-isi, tapos isla nila sa ila kandidato. Isla nila sila kandidato. Pila kadlaw, ang obra na nila, kamakita sila sa supporter, nga nag-isi niya na, ati, dako ka disgrasya. Especially kung may documentation. Kagway labot siya na yan, kung ako supporter, nagtapik na, tapos, kwaon yung supporter, ang ako supporter, isla sa supporter, ito yung mga kikos na. Gani. Hindi na ko sa makreate ko sa trouble. Kay dapat mong lakit. Part na sa gito nga nga disiplina, kag respeto So tanan makamugapadlagan, tanan kay mga qualified. Hindi na yung madala sa poster yung pagpili kapag boto si mo. Correct. Inayano lang na yung additional na niling yung mga paraphernalia, nagre-panawaga. Kaya para makabulig-bulig. Para nga butuhon ka sa para butuhon ka sa tao sa mga kaukos na kaplastar sa imo plataforma. Da kaya kampanya. Kaya kampanya, hindi na bayan lang yung mga postering. Hindi ka lalas ka pang panggisi ka magpangsampaw sa poster sa iban. Dahil kalaway man ha. Kalapa, damo ka butangan. Unfair man na sa ginawa man na sa isa ka butan sa itsura tapos sa pawa mo yung imo yung kandidato. May vlog pa mo poster pero bala. Amo na bala, siling ko isa, amo na siling ko kaning siling ko, mabot ang tiyempo kapag kitaan nga mo sa supporter sa sinang kandidato kag isang pawan yung iyang picture sa kandidato ya. Dira ikaw mo maglinaway. Gani, di mo na amo ginasugudan. Ito din man hindi man maayo mong sakit yun na yan sa iban. Correct. Gabi na bla ang ginakulang man kuntani pero tinagapangin kasog na makakampanya. Amo na siyang dapat tinadring katandaan nga respetuhan lang ang posture sa iban. Di ka na pa nakagwapa, kung kagwapo sinadra, hindi lang mag-isa, ibutang lang ang imo. Kaya kung para minamlik mo ng poster pagkambalang, kaya kung tikana, yun lang kamuda. Ibutang lang sa poster, kung sino pa, putas proper timing. Ang keywords na action dyan, respeto. Yes. Respeto. Respect. Respetuha ang kung sino itong kandidato nga gusto ya, respetuha man to sa piya, kaya man nayaluyag, di ba? Oo man. Amo na sa like trees, as Mansilingan, kita na to, no? Nagkabaranda na digaan mga campaign material. Butang ng damo pa daligwa. Gani. No?
butang ka na dahil sa imo man nga campaign na material, makita ka sa iba na aksyon, Eric. Naibaloan gid man naton nga subong nga panahon, election period na gid man. Gani. And the bando gatutok gid sa election pero ang balay niyo hindi niya pagbabayaan ha. Nan. Kaya basi ba atin ka kaukos tapos wala bilin balay mo, ang kawatan gilay ka man to gadapiit kundi sa sagid. Pagpuli po sa kaukos, balay mo, ara na, pero ang sunod sa balay mo, why na? Why na? Kaya na pang-ubos sa panghimos. Ha? Damo ganila ta CCTV footages action, Eric. Nga? Nga ginasulod sila balay. Ay, gali. Oo, damo online din laptag na people galing ibang yung mga CCTV footages tina maging makita mo sa aton sa Sir Bonilla. Galing kay may kawatan to lang paglantaw ya sa CCTV asang pagsulod ya sa isa ka balay pagrelay sa babaw kita sa CCTV. Oo. Nag-isol na lang sa nalagyo. O ito may nakawat. Ate, abot siya eh. Susubong na. Oo. Ang inyo balay, bantayan nyo gid. Hindi pwedeng bilog ka mga pamilya. Magkagto sa kauto. Ito man to ang phone. Matik lang man to. Oo. Pwede naman nag-oron leader. O kung isa dra sa inyo, bis pamilya ninyo, palapit to, mati. Yes. Ang ibang binili man ng balay mo nga may mabantay. Kaya ba, simple sige ka tunan taong politiko wala na. Correct. Oo, politiko wala na yagli. Ang politiko ato ang balay mo ang unod ng balay mo wala na. Oo. Kaya hindi man naguro mabayaran ka politiko to kay basi man nabili ka sulod ng balay mo. Nako kung magkaradula to. So hindi mo ginapag-ibilin. Yan. Sa iban ka nag-attack gid nga tagpila ka oras gidaan di kay maglaom nga pagambal alas 6 kis ang politiko gabot na city mo. Oo. Kaya di damo pa sa ginapitan basi na charge ka to kag nalingaw ka na bilin mo. Nan. Ang imo nga cellphone di mo gid pagbabayaan nga naka-charge per Correct. me. Kinakita ko daan do isa ka barangay halos nga nagtambong sa kaukos. Kung din niya may tao pa bilhin sa balay nila ni. Basi balay nila no ginatintingit na kaiban. Gani. Dapat mo ginano ibantayan nyo gina inyong mabalay kay tiyo na labot ng politiko nga nagalibot ang kabatan nagakaukos. Nagalibot man. Nyarap lang ka makuno-kuno nga nagapangtapik-tapik poster tapos pagtawagan ni ula tao sulod. Oo. Pwede na sudlo ng balay. Anya nang Choy, Chay. Chay. Nya ba tawaw? Away gali Nya kay sudlong ta. Oo. Medyo style na mo. Oo, mayara na. Natabo na last election barangay. Do somewhere in South. Gan panuktok sa balay. Ang pertan sa balay kawayan. Surting ba lang. Ako dating sa pagbalay number ba siguro klala ito nila. Wala ba gulpi sumulod ang tulos balay. Pagwa ko nung kitingala mo pumulo. Yung mga bit-bit na sa puno bagyaw. Pagpulik ka tagiya ka balay. Paglantaw yung sagit. Iya kay tiway ko siya. Naglantaw siya kauko sa sa basketball court. Oo. Kundi nunod ka balay wala na. Pero politiko galibot pa. Oo. Ako naman tayo na kontraran. Hindi ito magpasaga-saga. Hindi ito na tingob-tingob gumada. Kaya ang ibang politiko galibot na sa inyong mga balay. No, amo na chance gari makasulod sila makita ang balay mo na, alinalong pag ang balay mo. Pero depende na sa imo. Basta importante may tao na nga bilin sa balay para hindi man lang pagsudlon ka kawatan, di mo pag-aansan sa ang mga kawati nga makakita sa simpo kay simpo lang nang ilagi na nagas. Mga kaakson sa mga gabi ang patrol, parahin kita naglambihong, nakalusot na kita NGC bago ginamang sa gyapon ng kapabilin ang design sa NGC. Ara gyapon, may naglagaw pa man, may pila pa din nagka-parking diri sa tatubang sa parasatic, private, yung masalakyan kinabanan. Ang mga nagyaan, hindi ka sa isip, bukas yung pila kami na nasalan, may ari di mga tatlo na lang ka-store, sarado na kiting rolling doors nila na padaog na action, Eric. Pero iba lang yung mga balay kalanan, balilinan, like diri sa may Burgos, Lupisay na dampi, do wala na masyado tao, di masyado may nagatinil, mga pangtanoon, wala naman ganun nga dagyang sa kilid ng dalan, pero karon pa man ang curfew sa palibot ng syudad sa Bacolod, mga kaakson. Naming panahon, galing kay sila nga gabi, doon nabugid lang, nagtulot-tuliti, pero nagtaaw man to, wala man nagsige, pubtob sila mga panahon, o kontriyon mga kaakson, manami ato nga panyampo sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pinagaw nga sitwasyon ng kaakson sa buong kagabiyon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz nga nagasiling sa atong tarang nga mga kaakson. Siling nga magkabahin sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Ayos, salamat kid aksyon John Diaz. There you have it. Ang sitwasyon sa Bacolod. Kamo na nga ito, advice pala sa mga magtimba nga grupo kag sa ila sini nga mga supporters. Importante da nga kung may presensya dira sa kapulisan sa sina nga Caucus, hindi ina nagapatimaan o kung silingon ngayon ang pulis da nga nagasuporta sa kandidato, hindi na mo. Kung may pulis kid man dira nga presensya nga sa Caucus, ang ila nga pinaka-purpose dira to maintain peace and order. Kag wala na sang iban pa. Ito nga itong kapulisan niya, non-political, non-partisan. Kita mo konforme si Police Lieutenant Alan Di Guzman, ang mapisan nga Deputy Police Chief sa Police Station number 9, niya insakto kag na action Eric Magbanwa. Kita mo na siling ko yung police na ton, non-political, non-partisan. Kung ara nila presensya again sa Caucus, ina sila ya ara da kay mamintinar lang sang peace and order situation. Ang mga supporter naman lang sa mga kandidato kada nagapanapik sa ilang mga poster sa ilang man kandidato, palihog lang ay respeto man kamay. Hindi nyo na haplaki, hindi nyo pagtabuni, hindi nyo pagkakasa, pag-isia. Ang itsura sa kandidato nga ara na daan. Kung buot silingon, ngita ka sang lugar nga mabutangan mo sa imo siling itsura ka kandidato. Pero kung sampawan mo yung itsura sa kandidato nga ara na daan, lain naman ang istorya. Ang lain sila kung paggisi mo, pagkakas mo, pagsampaw mo nga iyan ang kandidato, kasi makibot ka lang matamparosan ka kag malampusan ka kapuso kawayan. Hindi ka na ano yung pag-imua, ha? Respeto lang ang tawag bla, respeto lang. So, kung may nakita ang kadra nga picture o kung tarpaulin sa kandidato sa sina nga lugar, kita ka sang lugar nga ibutang mo man ang picture sa imo kandidato, hindi pagsampawi, hindi pag-isia, pagkakasa, kaya hindi ginamayo. Okay? Kaya sa mga supporter, sa mga kandidato, bla, relax lang. Hindi na ka magpadala sa inyo sining nga emotion. Ang ato nga ni advice da, hindi lang ta magpabati-bati sa isa kang isa nga nagapakalain sa iya man kandidato, sa piyak nga kandidato. I-avoid tagid na ipaiway tagid na. Kaya kung kaisa, dara nagasugod ang kinagamo. Again, ang importante, respeto sa tagsa-tagsa. Ayos! Uy, may gabi dira kay amigo ko Ayan Fred Solas. Salamat gid sang 99 stars siya ho. Sa kay Toto Ayan Fred Solas. Siling niya, mayang gabi ilanda kagawad. Monitor lang kami di Pinatamiya ko lang ang sa opisina sang Green Solution. Ga-overtime sa sumong kay nagapreparar sa pag-abot sa bisita nga taga Department of Energy. Ma-inspect sang Amon Biofuel Facility. God bless and more power. Good luck sa imo da, amigo ko, Ayan Fred Solas, dira sa Barangay Pahanokoy. Salamat kita sa imo sinipapamati kag lantaw sa ato sininga Facebook Live sa aton sininga palatunturan. Kay Kuya Hinser Mumbai, Kuya may gabi dira sa imo, Kuya Hinser Mumbai. Kapaurok-urok siya ho. Si Jonanin Ninyal Di Creprito. Natamyaw niya lang si Cap Negros ng Barangay Ginturilan. Valladolid. Si Donald Kabasag. Opo niya si Waswit niya si Madam Leia Kabasag. Happy birthday lang kuno kay Brad ko, Babok Kabasag. Halin na kay Toto Donald Kabasag. Mga fans ni sang Action Night Patrol. Si Jonaline Ninyar Di Crepito, natamya si Ma'am Rachel Mamerto Galido, kag si LD Ignacio Galido. Napamati gid adlaw-adlaw. Salamat gid kay Russell Gomez da. Kay Kitkit Macariola kag Rio Ana Tongkwa, ka monitor man. Si Senior Fire Officer for Benji Di Paula.
sang Bureau of Fire Protection Substation dira sa Barangay Panokoy. Sa mga taga Bureau of Fire Protection Substation dira sa Barangay Panokoy naka-duty sa bunda. Papanguna ni Senior Fire Officer Benji Di Paula. May gabi dira sa inyo. Oy kay paring kinalong sa guys ang Tokyo, Japan. May gabi gid. Kami ako lang si Keisha, si Lance, si Bert Balinsoy, si Brad Norman Balinsoy, si Chaini Lee Awakay, dira sa Sumag, kag dira sa Barangay Tangob si April kag si Ryan Gaston. Alin na kay Itchel Balinsoy Jaime. Si Janjan Cabinero, Game Kong kag Cap Negro ga monitor gid no. Kay Madam Sinya Kanyada Imnasida may gabi igid kasabilog nga pamilya no. Uy, Kuya Maki Kayong may gabi igid. Si Kuya Maki Kayong, si Paul Andrian Villanueva Calambada. Sa Kabangkalan proper ga monitor gid sa ato. Si J Maghamantok, Donna de la Gracia, sa Estefanaya, sa kay Paul Aldrin Villanueva Calamba. Kami ako lang mga taga Hire Communicator from Hire 104. Good evening, Kuya Eric. Sorry na late ko sa kay Kuya Maki. Sino rin si Kuya Maki. Jonalyn Ninyal Di Crepito. Sa Planters, si Michael Busel. Kuno ga kwan manoga monitor man. Salamat kita. Kay Mr. and Mrs. sa Pablito Benedicto dara sa Barangay Minasipalay kag sa mga taga Peel Power ga monitor gid sa aton. Salamat kita sa mga taga Peel Power. Ang Negros Occidental alert level 2 gyapon may iban nga mga LGU sa probinsya nga level 1. Alert level 1 man ang San Enrique, EB Magalona, La Carlota, Polo Pandan, Sagay kag San Enrique, no? Kaya pamangkot si Kwan kaya pamangkot si Sernato Escoltero bla sa Sumag pero gobra ni siya sa SSS Kabangkalan. So ang Negros sa alert level 2 pero may mga banwa kag syudad agipay dalom niya sa alert level 1 manong Nonato kay nong nato Escoltero dira sa Barangay Sumag. Sa mga taga SS Kabangkalanda may gabi landa kag maayo lang nga pagpaurok-urok. Bao si Kuya Michael Miranda hindi man mapapierde. Kung si Kuya Maki Kayong hindi mapapierde, amo man si Kuya Michael Miranda, ilog yung pamilya, hindi man magpaperde. Kaya nagapaurok-urok man. Ay, puwerte. Kay Flores, kay Kwanda, kay Jeremy Ninyal sa Kawayan, nga monitor man sa ato, no? Salamat kidira sa inyo sila nga pagpaurok-urok. Kay Bandoy Banduho sa Kabangkalan, ginatamiyaw kagid ni Boyet Restal. Si Roger da Sinigaran, nga monitor man adlaw-adlaw. Sige. Uy, happy birthday gali, kag happy listening sa kay Anabic Palanog sang La Carlota City, no? So happy birthday kay Anabic Palanog sang La Carlota City. Ayos! Sige, check na lang mga report na gikan sa itong correspondent. Una-untang report ni Aksyon Nelson Pateño. Report gikan sa 1st District. Mga aksyon balita sa San Carlos, Calatrava, kag Banwa, San Toboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi. Yes, Aksyon Eric, ang gabi man, kag mainiton nga panahon karon nga gabi. Ang imong tingog do ara ka sa dalong bubo, no? Oo, gani man. Oh, nara. Ginpalayo mo guro ang imong nga sungad. Ang imong guro nga baba sa mouthpiece sa cellphone mo. Tuto kalayo sa tingog mo. Abi ko ra kas bubon. Hindi, gabulubot wa lang gamay bla.
Pero hindi ta malumos. Gani man. Te musta panahon ta sa imo sa Calatrava? Init da? At medyo mapaang kay na mga alas mga alas 2 siguro nag-ulan. Oo. Oo, hindi sang aga gali yan nag-ulan. Oo, sang hapon nagagabalik ang init amo ni subong da ka-experience ta di sang medyo mapaang nga panahon. Oo. Kaga amo ni ginasiling blan nila nga hindi mo mapaktan. Nan. Ang lawas mo nakaapektuhan. Tiyo natural Oo, kapag tiyo init. subong ang sipon. Nan, nga sipon na. Ngaw. Kay Kung may adlaw- adlaw nga puro ulan. Kung adlaw init, kung gabi Oo, ulan amo kung na. gabi tugnaw. Nan Kag tapos mera pag idyang panahon lang bilog nga adlaw, init gidya kayo, alas 5 na init pa. Ate, oo. Oh, grabe do sa una do hindi man amo ng panahon. Ate, balo ka naman nga may problema sa tawag nga climate Climate change change nga problema nato na hindi ka na matingala matya ko si Mudo bago ko na nabunag sa kalibutan nga at tingala ka sa sitwasyon boy isang lawat pa ga-adjust man. Ang importante nga magpaligo ka permi Na muna para mabugnawan bla utok mo man. kung ikaw magtulog karon dugay tapos ka report Oo. gadi ka tulog ka dayon hindi ka rin magtulog ma-hot ka gidanay. Hindi na ko maghatbat Mas subong shower kasi ka bago lang ko nagalento sa may San Carlos. Oh, Nagano ka to? nagatin ko sang sang culminating activity. Ito hindi antes ka karon magtulog ma-hotbat ka gani siling ko. Di ka kapoy wala kakapoy. Sige try ta karon Oo, hatbat parang medyo ang init imo na nga baabla no. Oo, parang imo tulog bala tayo yun kag Sabi, preska ang oo, lawas mo. Oo. Pamati ka bala sa doktor nga nag-advise imo. Oo. Do pariyo na bla. Hindi. Ang nag-advise actually na migo ko ka doktor, hindi ko ya doktor. Oh. Broadcaster ti ato niya. No, sa Pariyo mga na ambas sa kinabla migo ko ka doktor niya sa mga listener mo daklan lang kung antes na magtulog kung gabi kay kumo ka paang kakainit, mahapbat gid sila. Hindi Mayo ko na, mga bason nilang tubig lawas nila halin lang sa liog pagkadto sa tiil. Pero ang ulo hindi pagbason. Ay na. Oo, kay tibase magsaka ang init sa ulo mo kun ang mo buang. Oo. Mayroon na kung init ang masaka sa ulo mo basi may paman panghangin kundi ang mo buang-buang. Ha? Di ba? Mo na ang gwa mo do manibin ka bala. Pero bason mo sang lawas mo, ang bilog mo nga, ang bason mo sang tubig, ang bilog mo nga lawas. Kasi siyempre mga bon kada imang lugod kada pero parang magkalakala mo. Pero hindi mo gid pagbason ang imong nga ulo. Oo. Especially ang imong ulo hindi na nahapbat Tiyo hulbat na. Porque okay mo na guro maligo ka guro. Pero hindi ka na magtulog anay. Oo. Pamanahon mong ulo mo. Pamanahon mo na ang imo ulo kasi magtulog Kaya kalae mo na magtulog ang basa ang imo nga ulo, di ba? Imo buhok. Titali man na mamala kung wala ka na buhok. Ate mo na ganito kalbo kay mga Roger Guti, bitaw na problema sa basa mo na yung ulo mo na kay wala naman niya buhok ang ulo mo. Isa na lang na bisang panyo na lang niya plus mo na yan mamala na ulo mo. Basta yan ka rin na magtrapos ang ulo mo dugay mamala. Oo. Magina na yan mamala na yan. Amo na lang tirada. Oo. O sige na bala anong balita mo nalingaw mo ko. Sige. Iti para malingaw man tabla kay ini nga panahon na action Eric medyo mainit gid kay na natapos ang anyway ang pila ka mga fire station diri sa may first district ang Tuboso ka Calatrava nagapatigayon man sang ila sini culminating activity. Okay. So ang isa sa aton atinan sinigid lamang nga gabi amo ni ang culminating activity nga ginpatigayon dito sa may syudad sa San Carlos kung sa diin may mga invited sila nga mga guest alin sa may
dira sa may syudad sang Bacolod ining Special Rescue Force sang Negros Occidental Okay. nga nagpakita sa ila sining abilidad action Eric sa pag-rescue Oo. sa posible mag-transpire lang isa ka sunog sa isa ka mataas nga building. Aha. So nagpakita lang sila nag-exhibit sila sini mga firefighting skills kag pila ka mga mga aktibidades man nga ginahimo diri sa may syudad sa San Carlos. Kag sa ila sini nga culminating activity kay na Okay. nangin kaupod Manila ang Mayor Renato Gustilo, subong man si Congressman Gerardo Valmayor Aha. sang First District sa Ginpatigayon nga paghimo sang program kay na didto sa may syudad sang San Carlos. Kag natigayon naton nga makuhaan sang tape recorded interview ang Fire Marshal nila nga si Chief Inspector Vinci Jojo Aldeguer Okay. sang syudad sa San Carlos sa karing iya sininga nangin pahayag. Last day natin sa aton Fire Prevention Month karon March 31 with the team sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. May mga activity kita sa dito sa may Center Mall grounds na ito'y mga display sang tools, equipment, accessories sa mga bumbiro. Kag may to first aid station sang iya sang DRRM naton. And natoy mini firefighting para sa kabataan, magpatay sa kalayo. Naaman to standby nga LPG nga kung sinong adults nga gusto magtesting, sindihan ng LPG kag ipalungon sa adults. Naaman to rappelling sa kabataan nga pwede maka-experience kung paano ang feeling nga nagapanaog sa kalat. Kag diri sa Awani Hotel and Suites na dire showcase ang rappelling sa aton Special Rescue Force Negros Occidental, which is ginapakita nila ang mga nagkalain-lain nga pagpanaog sa isa ka building gamit ang kalat o konlupit. And sa mga adults nga gusto mag-try sa ilang i-conquer ang ilang fear of heights, pwede ka try but maayo lang kami anay waiver para safe man kita tanan. And naaman tayo standby ambulance. Karon mga 6 PM may ara kita culminating activity diri sa Barrio Fiesta Restaurant. Aton nga guest karon si Congressman Valmayor as well as our city mayor. And mahatag kita sang mga token and certificate of recognitions and plaque of appreciations sa mga nagbulig patigayon sining programa ni Bureau of Fire Protection ang aton nga 2022 Fire Prevention Month. Now sir, how about sa response ng community as well sa local government unit? How do you assist this sa kanangin kabahin parts ng inyong activities? Actually sa 3 days namon nga activity is damo gid sang na amaze kay iti wala pa ni natapos sa San Carlos, and it is our one way of showcasing the Bureau of Fire in its aim toward modernization nga ginatawag. Now, mayara sir sang gusto nga mag-intra sa Bureau of Fire, ano ang dapat nila nga kinahanglan? Okay, actually naatay hiring karon, kagapon lang gid nila na post, may harata 137 slots for Fire Officer 1. We are the Special Rescue Force of Negros Occidental. Fire Officer 1 nga slots 136 or 137. Deadline of submission of folder is on I think April 5. And online makita niyo na sa tanan nga page sang Bureau of Fire Protection, ara na nakapost na tanan nga mga requirements and other details ara dira. So to amo so action Eric ang kabahin sa aton sining tape recorded interview sa kay Fire Marshal Chief Inspector Vinci Jojo Aldeguer kaina sang aton sa gikwaan sang iyang tubayon nga balita sa mga aspiring blang mga nag-graduate nga mag-intra kag gusto nga mangin kabahin sang Bureau of Fire and Protection ti ang siyudad San Carlos mismo mayara sang 137 ka slots nga available para sa ila. So ti amo ni ang dako nga challenge ang
mga nakagradwar bala action Eric nga nagapangita pa sa ila sini nga trabaho tubtob sa karon nga ang gobyerno naga-hire sa ila pinaagi sa Bureau of Fire and Protection. So amo niya ang pila sa aton sini nga mga madulong mga impormasyon kag balita karon nga gabi para sa Action Night Patrol. Report gikan sa siyudad sang San Carlos Kaaksyon Nelson Pateño nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid Aksyon Nelson Pateño live report gikan sa First District covering sa San Carlos City, Calatrava kag Banwasang Toboso. May kabidira sa kay Sir Frankie Alojado. Sa tanan-tanan dira ka mga kapulisan sa Banwasang Morsya, may na dira ka pagpaurok-urok ha. Labi na gid kay migo ko Sir Frankie Alojado. Sa kay Ihada Angga Alacapa Balinsoy, sa kay Ihado Norman Black Balinsoy da may kabigid ha. Inday Junalin Ninyal di Creprito kung magpatamyaw ka bala, dutay do chaya man. Ay tagay man iban chance nga maka-greet man ha. Tapos tulutingbon mo ng greetings mo para nga hindi man ta mag lapta basa sa greetings mo ha. Okay? Sa mga taga Sienda Lugway da ginatamyaw ka mo ni Mario Olvido Aquisada. Si April Joy Gaston ga monitor man sa ato no. Tapos ang inyo bala greetings medyo liputan nyo lang hindi kita sado gid kalaba kag kadamo ha. Para iban ma-accommodate naman. Sa sitio Ubos San Enrique, tamya ko na si Papa Danilo Mahinay, Itzel Balinsoy Jaime, sakay Mamo, Nanette Balinsoy, Lopasi, Tito Roberto Balinsoy, pamilya ko sa mga friends ko. Ari ko sa Bacolod, Tito Norman Balinsoy, kag Tita Lourdes Balinsoy. Ari na kay April Joy B. Gaston. Ayos! Sa kay Armin Lutaw, may gabidira kay Armin Lutaw ha. Labi na gid kay Sir Frankie Alojado sang Morsya, Philippine National Police. John Patag, may gabigid kay Martin Aliling, Elizabeth Gamala Malaka, may gabigid kay Maninay Tuto Chong sa Poro Restaurant, kay Bambam, kay Bimbim sa kay Ching, manandara nga pagpaurok-urok, kay Luis De La Torre, dira sa Morsya, may gabigid, tamyaw niya lang si Jean Matabia, sa kay Roy Flores Barayoga, tamyaw lang pamilya dira sa may DSB, Barangay Pandanon, pamilya Barbas, always gid nga nagapamati. Sa kay RB Loberas, da may gabigid ha, kay RB Loberas, kung di ko mo sala, tanod ba ninamon sa Barangay Panukoy mo. Sa kay Huma Lumina, may lang nga pagpaurok-urok, kay Ricky Soriano, sa kay Sammy Roger Awing, kay Nora Villalun, Marilo Trabilia Catinoy, kay Huma Lumina, sa kay Janilo Sansino, paring Ryan Borjada, may gabigid ha, kag may lang nga pagpaurok-urok pamat. Kay Felix Bergula Campaniel, bao, para pa siguro agurang Felix, oh. Ikaw monitor pa, pulaw-pulaw ka pa. Tulog na, kaya may duty ka pa buwas sa aga. Sa iloto sa report ni Aksyon Roger Goteb, Una sa aksyon! gikan sa may syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Roger Goteb, area sang Cadiz, Sagay kag Escalante. Aksyon Roger, may gabi. Yes, Action Eric, mayong gabi kay mayong gabi sa mga aksyon sa mga balita natin. Action Eric, maberti na ito. Pagi ng ulan, sinumat ko kasama sige na mga gabi, pero nasubong ni kaulaw-ulaw na gitna na. Observation sige po Action Eric, ang aton sila nga mga katapos sa kapulis sa panahin ng ilang siniman nga pagpatigay sige po siyang checkpoint. Sige lang mga gabi, huwag ilang madugay. Kaya natapos man ang ilang sila nga checkpoint sa may National Highway sa Tubang mismo sa police station sa may Sagay City PNP sa din kita ang
observe kay na nga si very cooperative gid siya po ng mga motorista na nagalabay kalakip na may mga four wheels yung mga masalakyan at ang patrol naga ano gaya ka blinker no kag may mga ara sila ka mga sign sa checkpoint nagabutang sa may tunga sang dalan action ereka. Now kay na sa syudad sa Cadiz sige lamang mga pasado alas 7 naglabay ang duha tanan ka mga fire truck na nagaingaw sa gaton ini nga na sundan nagdulog diri sa may bahin sang Purokyeon sa Barangay Kabaho kay may ara gali nga grass fire nga nagreklamo ang pinaka mga balay tungod kay ang ini nga pagtusod bala sang kansya sang tubo nga sining tapos katapas daw nagpabor sa angin pakanto sila muna nga nagtawag sila sang fire truck duha ka mga fire truck nag-responder pero aton kay na nga obserbasyon dito nga wala man sang nanogin nga nagalatabo kon sunog tungod nga ginhimo na lamang sa Bureau of Fire o sang mga firemen ang pagpapiswit na lang sa susikan sa dala kung nga ma-safety man ang mga pamalay daw tatlo ka balay ang ara sa higad sa kampo nga gate na substan kay na ang mga kanyaha action ereka. Sa pinaka mga police report naton sa pagkatapos sang apat ka adlaw nga pagdakop sa sining mga naghampag sa pusoy kay na lang gin-file ang kaso sa ila regular filing matapos ini sila nga nagkagwa sa gidakop ini sila sa tong tinalikdan nga pizza ay ano gali tatlo kadlaw pa lang no kasi gidakop sa tumpik sa 29 sabay nga Purok Japan sa Barangay Paraiso syudad sa Sagay nga patanan ka mga persona sa Nida Tigihanon 50 anyos si edad kag Lara Villa 27 anyos si Chris Michael 20 anyos si edad kag Hector Sanchez 63 anyos tanan pumuluyo sa Purok Japan sa Barangay Paraiso nga sa diin nakuhaan sa isa ka sa Baraha nila paghampag ng pusoy kag subugman ang 169 pesos nga kwarta nga temo ng pusta nga naging ebidensya sa pag-file sa kaso. Kaina ginkonfirmar ni ang desk officer nga si Police Chief Master Sergeant Rael Gargar nga ang pag-file sa kaso sa ila regular filing gid man lang ni kalabanan kay hindi madayon sila ma-inquest pero ginapasiguro sa kapulisan nga mapasaka gid ang kaso basta may marakpan nga nagapatigayon sang illegal gambling. Report nato sinigid tutukan Action Erek diri sa may norte man sa probinsya partikularmente sa Segundo Distrito. Sa aton mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon Roger Gutierrez nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Nagabidra sa kay Virginia Ortizo, monitor sa La Carlota City. Salamat gid kay Virginia Ortizo sa kay Madam Jinky Jalagdon dira sa Minnesota, USA. Manan nga pagpaurok-urok. Tinatamihan ni Sir Frankie Alvado si Kuya Chairman, Kuya sang Bacolod Eagles Club, Chairman Jerwin sa Tangob, Chairman sang Inhadge sang Punta Taytay. Ay, puerti nga ability. Aling kay aksyon Roger, may balos mo na nga itong siling reporter gikan sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si aksyon Arlo Ticar sa report. Aksyon Arlo, may gabi. Mayong gabi, Aksyon Eric kag sa tanan naton nga mga tangga nga mga tagpalamati Aksyon Eric sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental ilabi na sa aton mga tagpalamati diri sa 3rd District nga always gid nga nagapamati sa palatuntunan Action Night Patrol Program. So sa subong nga gabi Aksyon Eric yari ang mga police report nga aton madulong para sa subong edisyon sang aton sini nga pagpangalagad
diin base sa info action erect nga gina-relay sa aton ni Police Master Sergeant Gerson Andales nga isa naman ka wanted person ang ila sini natigayon nga naaresto o nadakpan. Ang ini nga persona nga ila sini naaresto action erect mga takna alauna 16 hapon dira sa may barangay 1 poblasyon Banwa sang Ibi Magaluna. Ang ginkilala ini action erect sa kay Fernando Fernandez Borneo, 69 anyos sa edad, may asawa, kag pumuluyo sang barangay Alicante, Banwa sang Ibi Magaluna. Ang nasambit nga persona ang naaresto ini action erect pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Dina Chongson Trosio, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 40 dira sa siyudad sang Silay sa pitsahan ini Marso 9, 2022. Ang suspitsado action erect ang nagapangatubang ini sa kaso numero 11512-40 nga may nga nagapangatubang ini sang kaso nga violation sang section 3A paragraph C sang Republic Act 9287 nga amo ang service of sentence, samtang ang nahinambitan nga persona ang nadakpan ini sa mga kapulisan gamit ang duwa ka mga body worn cameras nga kung sa din ang suspect sa karon action erect ang na-detain sa may custodial facility sang AB Magaluna Police Station. Report gikan sa Banwa sang Ibi Magaluna. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Daghang salamat kit Action Arloticar. Report gikan sa 3rd District. Magabalik ang news ring para tuntunan Action Night Patrol. Pagbalik naton dugangan ta. Ang atong maksabalita report sang Patrol 2 pagkatapos lang kato importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kun liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa technical department sa actually mag-duty diri sa control sa technical mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. At tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency,
human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Babalik diri sa tapalagat magabidira kay Toto Edgar Pilayo kay Madam M. Sabuso, ga-monitor pa sila. Si Kagawad Amit, si attendance lang. Si Marinoy Mae, kag si Marina Charles Salvacion sila Carlota, chick attendance man. Kag si SB Jaime Don Plaza, ara man ka paurok-urok pa sa Aksyon Night Patrol Program. Sa kay Manong John Bernasol and the family, manandara nga paurok-urok. Kay Madam Vanessa Mayo and the family, manandara nga pagpamati, no? Sige, balikan ato sa Liga Patrol to, balikan ato sa Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, bis ka Mark. Ginapanunduman aksyon Eric ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Flynn Dungbo ang tanan mga personnel sang PRO6 nga magpabilin a political kag non-partisan sa maabot nga Mayo 2022 nga piniliay. Ginapunto diri ni Dungbo sa tanan mga personnel nga dapat isiguro ang safe, secure, orderly kag peaceful nga conduct sa May 9, 2022 election sa Western Visayas. Sunod pa diri kay Dungbo, dapat wala sang may mag-upod direkta o kung indirekta sa anuman mga political activities o kung sila mismo nagakampanya kag hindi man dapat mag-endorso sang kandidato kung political party action Eric. Dugang pagidiri ni Dongbo ang tanan nga PNP personnel sa Region 6 nga ginapamunuan sila tagsa ka mga commander ang ginapaperma na sang Pledge of Commitment bangod nga ako sa teritoryo nga mabilin ang Melinong kag matawhay nga piniliay. Sunod pa diri kay Dongbo, yaman diri nga ginapaandaman mga personnel nga madakpan nga nagalapas sa mga pagsulundan. Ang sunod diri sa iya may ara gid sa nagkikigo nga pinalidad nga igapatong. Dugang pa diri ni Dongbo bilang isa ka empleyado sang gobyerno kagamuman ang in charge sa pagmaintenar sang peace and ensuring security sa maabot nga eleksyon. Iya diri ginalauman nga maging neutral kag non-partisan ang kapulisan sa idalo man sang mando sang lahi. Iya man diri ginainggan yung publiko nga mag-report sa anuman nga police officer nga nakitaan nga nagalapas sa mga pagsulundan kag sila mismo nga obligasyon. Sunod naman diri kay Dongbo Iladri nga ipabilin ang professional nga performance para sa isa ka malinong nga piniliay base man sa mando ni PNP Chief General Leonardo Carlos. Naghihingi diri si Dongbo sa mga kapulisan nga obrahon ang ilatag sa mga responsibilidad hindi lamang para sa hanay sa PNP but sa tanan aksyon na Eric nga pumruyo sang pungsod Pilipinas.
Report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Tigas. Nagasiring sa atong tanan nga maka-aksyon sa ring mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid aksyon Jan Diaz sa Patrol 2. May pahabol may gabidira kay Madam Rosemary Yanson Hungko kay DJ Rams Gahito nagapaurok-urok pa sa pagpabati. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi siningabanon, Action Night Patrol Program. Webes, edisyon makatako pinitiporaryo. Balik ini buwas, Biyernes. Ato sining mapatrol la Unit Reporters in Action. Nga nagpangalagad karon nga gabi. Action na Arlo Ticar, Nelson Pateño, Roger Gutib. Action Jan Diaz. Back to back sa itong kapiloto, Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Bason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Sinasang Bago, Broadcast Engineer Bernie Pinacana sa Batang Suay. Sa ngala sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagat ng korma na Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano, nagasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpakamuyo. Sa inyong pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa Amabalita ka Serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, wala sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.